Hi there mga kapuso, welcome back. You're still watching GMA Regional TV Early Edition. This morning, let us celebrate our local arts and culture. Ang aton mga bisita ang mga persona sa likod sa matahom nga estatwa ni Gato Zerizal sa may Banwa sa Murcia nga sadto ginpatumba sang Bagyo. Mga puso maluwas nga artist sila man ang mga matutom nga empleyado sang local government unit sang Banwa sa Murcia. With us this morning, Ednie Espadilla and Reyno Mahinay. Hi guys! Welcome to the program. Welcome to GMA Regional TV Early Edition. Good morning. Mayong aga man, Sir Adrian, sa tanan nga mga kapuso ng Galantaw Subong. Mayong aga, Sir Adrian, sa mga kapuso nga nagtanaw Subong. Mga bossing, saan nyo gani na-discoveryhan ang inyo talento sa art? Ako siguro sa elementary pa lang daw, mahilig ko na mag-drawing. Ayos ko na sa college. Halos doon na namian daw, hilig ko siguro na. Sa akong guro sa mga 8 years old ko, kaya nagampang ko sa balas, sige drawing. Ito dito na discover nga daw, dira na field ko. Kung sa pagluto pa ang art may kanya-kanya ina nga specialty. Ednie, anong imo nga forte bilang isa ka artist? Reyno, ikaw naman, anong mas ginapalabi ka ginatutukan mo? Halos tanan nga visual art, ginagyan, ginamon. Pero ang siguro mambal namon nga strength ginamon, sculpture siguro. Doon dahil kami kakalingaw. Ang sa akin yan, ang painting, sculpture. Guys, Ednie, Reyno, please share to our kapuso all over Western Visayas ang mga nakalain nga masterpieces nga inyo na human. So, ang amon nga obra kalabanan, mga giant na Santo Niño, mga giant ng mga manok, more shadow, kilala kita sa mga manok kami di. So, ang amon nga mga dagpo nga obra na ginagalan sa Iloilo sa Cebu. Sa mga props na kami manindi nga nag-obra, tapos din may opportunity nga din paubra sa amon ang sculpture ni Rizal. Try man amon gid nga ang amon gid nga makaya sir. And for the meat of the matter of our discussion this morning, mga kapuso, guys, recently, ginkabiliban, gin ang inyo abilidad sa art matapos ninyo ginpatukod o kung nahuman ang matahom golden statue ni Gato Zerizal dira mismo sa tunga sang Plaza Publica sang Banwa sa Murcia. Anong istorya sa likod sini? Ginbagyuhan, di bala? Sir Adrian, ang pisagin na doon isang Kinabuhay Festival naman dito sa Murcia, December 8 isa. During sa time na, ga-obra kami sa mga Christmas village namon para sa preparation sa December. Gin-refer kami sa amon nga tourism officers. So, dito nagsugod na, the blessing man, nga gamitin kami about sa amon fiesta, kag nasalo to, nga pwede nga i-try tani sila ang ating mga local artists. Wala gid kami silingan na compete nga duwa nga mag kung sino ang may idea nga mayo, kung sino ang may idea, gina-share lang namon kag dira namon na connect ang amon nga pagka-artist nga duwa. Bali almost ng 2 months man namon na money sir. Guys, ano-ano naman yung mga materyales ang gingamit ninyo? Agad mapatukod si Jose Rizal. Para sa amon bilang artist, hindi lang sila design lang kami sang manami na art. Gina-disipar man na namon nga kung ano ka budlay sa i-assemble. Ang come up kami sa idea nga dapat mag-angan sa muna nga nagamit kami sang fiberglass, gin-mold namon, tapos nag-obra kami master mold. Bali gid sir gin nahurma na sa stylo. Kag gin porma ang iya nga lawas kag ang iya ulo ginurma sa clay gin process dayon sa fiber. Pag-install na namon, dito na kami na nagbutang complete. Mga metal, flat bar, mas hapos sa kung humano sa kagigtong na lang sa buhusan ng simento kag kabilya. Ednie, go ahead. Anong message mo sa ating mga kapuso, especially sa mga young blood naton nga gusto i-pursue ang fields ng visual arts? Kabudlay gid bilang isa ka artist kay ang criticism kag ang mga pag kuna sa imo nga obra kung pag komentar nga hindi amo dapat patunon gid nila kay kung batunon mo na da ka maka-learn kag da ka mapagid mapakita sa ila ang makaya mo hindi lang na amo kundi sobra pa sa gina-expectar nila. Batunan nyo kung anong ginhambal sa inyo
tundaan nyo man nga basi sakto man sa o kung may idea kami gumadugang sa imong obra. Reyno, ikaw naman niya, anong gusto mo ipautwas sa aton mga Kapuso viewers this morning, ilabi na gid, sa mga gusto ba lamangin kaangay ninyo? Tuon lang at tuon. Ang pag-discover yun, ang mga palibot mo, kung ano ang mapuslanda, kung yung basta mag-drama sa art. Kag sa mga kabataan, ng pursige ka ang handong mo malabot gid. Stop by and appreciate the work of our local artist. Pinagi syempre sa ilang golden estatwa ni Gat Jose Rizal. God bless you. Good morning. Umaga man sa inyo. Thank you, mga Kapuso. Ini ang GMA Regional TV Early Edition.